Good evening, everyone. Salamat kita sa Ginoo sa bago naman nga adlaw nga ginhatag sa aton kag dalayan gid ang Ginoo nga sa pihak sing kasakoon kabalo kita no nga masako ang mga schedules apan salamat nga may ara kita sing kay ginan nga makapalapit sa Ginoo kag we can post for a while to just bring our petition sa Ginoo, our prayer request, and hoping that in God's time he will answer all our request. So, ang Ginoo magapakamayo, before we start, magapray kita anay. Father in heaven, Lord, we do praise and thank you for midweek prayer meeting. Thank you, Lord. Even bisan pang online streaming lang, apan salamat. Tungod kay through this, we can strengthen our spiritual aspect, Lord, sa gihapon. Studying your word, bringing our prayer request into thy throne of grace. Thank you so much sa imong paghatag sa kaginan. And we are praying, Lord, for those who are watching us right now. May you will bless them and give them joy and open hearts and minds as we come to study your word once again. So we commit everything to you and we pray that the Holy Spirit will enlighten us and will give us wisdom as we study your word. All these things we pray in Jesus' name. Amen. All right, so antes ang tanan, magapamati kita sa isa ka ambahan. Time just drifts away, and as I look back on the tears. Through it all, there was a common thread that cannot be ignored. You were there, teaching me to be your servant.
right. Once again, salamat sa minsahi sa ngambahanon. Kag dalayon gid ang Ginoo sa sina ngambahanon. This time, before we proceed to our prayer time, kag I have here some prayer request. Kag tonight, we are privileged sa pag-pamati man for the first time no sa aton yang live streaming nga may ara maghatag sa iyo testimony live tonight. And he is one of our college students. By the grace of God, he's going to graduate next year. By the grace of God, kagkabay pa nga ang Ginoo mag-pray sa ina, sa iya, or mag-bless sa iya. It's our privilege tonight to have with us a sinner saved by grace. Yata ng time sa kay Pastor, a pastor, kay Cyril na Ilga. Good evening sa tanan. Una-una giga pasalamat ako sa Ginoo sa opportunity nga makahatag sa akong testimony, especially sa mga naagyan ko this week. Napasalamat.
gusto ko gid maging pakita lang nga leader gid ako dahil sa mga na-miss na kun nga mga inadlaw, especially gid nga atong time nga wala gid ako sa sa every fellowship. So ako lang man te request ang young people, ang church, especially sa kaday pastor kay Ma'am Che, kabay pa padayon nga tagaan sila kaalam sa Ginoo at kabaskog bala sa pag tingwa sa pag share sang sang pulong, especially sa pag live gid nga every morning ga tingwa gisanda. At ang ako lang man pre request ang sa ako pagpano sa Manila pag-adto kay kuya nga kabay pan ang Ginoo magatao sa ako dit kabaskog kaalam nga maging blessing man sa ana. Sa ano man sa baptism man at mga young people nga nga naka-assign nga i-baptize sa 14 at sa mga activity ministry man at ng simbahan. Aran lamang. Thank you. Okay, salamat gid si Brother Cyril na nailga. So kabay pa nga ang Ginoo magapakamayo sa iya kag gamito nang iya kabuhi as a blessing sa Ginoo, no? Now this time magkadto sa aton mga prayer time. Kamo nga naga-monitor subong, hindi ko ma-view ang sino ang naga-monitor eh. Pero i-assign na kon subong ang ari subong ari disamon sa simbahan. 1 2 3 yatag ko ni kang Ma'am May. Si Ma'am May ang ma-praise ni COVID-19 frontliners namon naton. Pangmuyoan ni Ma'am May na kag COVID healing for those who are infected sang mga COVID. And then sa verse sa number 3, sick brethren, si Pastor Rex Duhina, Salvation Martin, nung Bibot Sulat, kag si nung Ilay Candelario. Alright, so sa number 4 down to number 6, yatag na ko ni sa kay Ma'am Easter Joy Gaduris, or Maming, no? Ma'am Easter Joy, ikaw ma-pray sa 4 to 6. Pregnant mothers, si Ma'am Monica, manogbata siya. Pangamuyuan mo palihog, Ma'am Sister Joy, and then church pastors and workers, discipleship group leaders, officers, services, ministries, and finances. Please pray lang sa sina, Ma'am Sister Joy, and then mga family members, ara dira, gin-flash man dira, ara sa aton ng screen, glance it once in a while, no? Kag sa kay Rose Guyal, ayat ko ni sa kay Rose ang verse number 7 up to numbers 9 up to number 9 si Rose kag si Cyril Turis ang ma-pray 7 8 and 9 ara dira. And then so 10 to 12 ayat ko ni kay Mrs. Lorena Samson 10 to 12 10 to 12 kang Mrs. Lorena Samson, ikaw ang ma-pray sini. And then 13 to 15, sa kay Sister Christy Sulat. Ikaw ang ma-pray sini, Sister Christy Sulat. Ang 13 to 14, Rocky's Lot, Supitran's House and Lot, Works and Business. Okay? So, amuna ang imo pangamayuan. Kag please pray man si Ma'am Harlene Rutap. No, si Ma'am Harlene, ma-pray sa there is my sa ka Ma'am Harlene sa Brethren Abroad, no, si Ma'am Harlene Rutap. Please pray Ma'am Harlene sa kay Sally Salvation Mapisa, kay Ron, kay Brother Jess, kay Lisel, kay Rachel, kay Chichi Gideon. Ara Ma'am da inimi Ma'am Harlene, ara da sa imo nga screen, i-glance mo lang siya. Thank you, Ma'am Harlene. And then, si Nonoy Dexter Mendoza, ang ipag-pray mo, Noy, ang number 1,
And number three. Oh, 1, 2, 3, gali. Ang sakay Nonoy Mendoza. COVID-19 frontliners, COVID healing, and sick brethren. Okay? And then, sino pa wala? Ah? Kay Saysay, Cyril na Ilga. Prayhan mo ang 4 to 6. 4, 5, and 6. Okay? Pregnant mothers, church pastors, members. Tapos, si Brother Adrian, asagwa? Si Adrian, ang candidates for baptism and ang Christmas program naton sa December 14. No, sa kay Brother Adrian. Amuna siya ang ma-pray. Okay, so, sino pa di ang ariman? Alright, so far, si Ma'am Sharon Valiente. Si Ma'am Sharon, please pray Ma'am Sha, or Engineer Sharon, ang 10 up to 12 brethren outside the clan, Junila Mapisa, registry of qualified applicants, and then ang safety sa mga students naton, Ma'am Sharon, no, Engineer Sharon, Valiente. Sakto, no? So, salamat gid, no, Ma'am Sha, sa sina. Okay, sige ah, mag-pray kita, sining ang mga prayer request naton. Alright, so let's pray silently, and after which, mag-pato kita sa pamalandong sa pulong niya. Okay, let's pray. Together sa Ginoo ang aton mga prayer request. Alright, let's start sa pagpangamuyo. Let's pray sa pagtugyan sini sa Ginoo, magapangamit ang Ginoo. Lord, salamat sa tion nga makapray kami. Salamat, Lord, sa imong paghatag sa kaginan that we could bring our prayer request into the throne of grace. Lord, in your own time, ikaw gid magasabat sini kag help us to develop in our life a prayer life, Ginoo. Tuginamon sa imo, kabay pang ikaw gid magasabat sa amon mga prayer request nga ginimension lamon, wala lang madugay, kag ginoo magapakamayo sini. Kag Lord, nagatugyan kami sa sinigit-gition sa mga missionaries namon all around the globe. Ikaw Ginoo mag-bless, kag magapakamayo sa mga missionaries namon sa lain-lain ng mga lugar sa pungsod o sa bugos ng kalibutan. Kag Ginoo maghatag sa ilasing kaalam, kag kaiso Ginoo sa pagatubang. May mga challenges ayhan nga ginatubang nila, kabay pang ikaw Ginoo maghatag sila kaligunan. And we're praying, Lord, bisan pa sa tion Ginoong ang mga tumuluo nagaluya, kabay pa nga ikaw gid magahatag sa ilas ang kusog kabakod, kag allow them to focus sa imo Ginoo. And we pray, Lord, bisan pa man sa sitwasyon nga amon ginatubang until now, tungod sang COVID ngani, may mga ang amon movement, ang mga pagpalangitan-an Ginoo limitado lang,
But we just pray nga ikaw pa, ikaw gyud magapanguna sa imong mga kaungaan, and allow them, Lord, allow us, Lord, to just focus on you and to just cast out our burdens upon you, because we know that you, oh, our God who cares for us, is concerned for us. Lord, we are praying, Lord, bisan pa sa mga church pastors, workers, discipleship group leaders, officers and services, ministries and finances ginoo sa simbahan. Ngayon tugyan ko, Lord, ikaw ginoo hatag si pagpakamayo sa mga Kristohanon, sa ilang mga pagplangita, ang ilang source of income, ikaw ginoo mag-bless sa ila, kabalo ikaw sa ilang mga commitment sa imo, sa ilang promise sa imo, Lord God. Ikaw ginoo magpakamayo sina. We are praying, Lord, bisan pa man sa amon palabuton sa December 14, ang amon niya nga baptismal class or baptismal baptism namon, at the same time ang amon nga Christmas party, you know, Christmas program, and even Thanksgiving sa imo, Lord. Ginatugyan ko sa imo, tagaan mo kami sa mga panahon, even Lord, provide our needs, kag kabay pa ang amangin blessing, ina, Lord, nga baptism, kag kabay pa gamitin mo ang kabuhi mansang ining mga newly baptized namon nga mga members, you know. Ginatugyan ko sa imo, si Puby Jade, si Dehisa, si Eloisa, Lord, as they are going to decide and to follow you through water baptism. I'm praying, Lord, bisan pa man sa mga new believers, sympathizers, and churchgoers, even, Lord, sa amon mga outreaches, sa Hibon, kagdiya sa Tagubtog, you know, pakamayo, Lord, ang mga sympathizers, kag mga churchgoers, you know. Nasalig ko man sa imo, Lord, ang kang Nini Junela, sa iyang applicants, diri sa Unidos, kabay pa nga makuha siya. Ginatugyan ko sa imo, may kabay pa, Lord, nga may items nga para sa iyaman kuntani. Tugyan ko man, Lord, bisan pa man ang mga students, safety, needs, and wisdom, bisan pa man sa mga exams, sa mga balayran sa schools, ikaw gid magpakamayo man sa ila, Ginoo. Tugyan ko man ang rook, ang loti, or ang lot nila ng Lionel, kabay pa, Lord, nga tuluyan na nga mangin ila kuntani, Ginoo. Tugyan ko sa imo, bisan pa man ang house and lot, sa mga supitran, ikaw Ginoo maghatag sing takto nga buyers with the right price. Inasalig ko sa imo, amay. And even, Lord, sa mga foreign and local missions naman, we are praying, Lord. Bisan pa man sa padayon naman nga online streaming ministry, kung yun magpakamayo sini, i-sustain ang amon signal. And we are praying also for our unsaved loved ones, Lord. Ikaw, Ginoo, will use somebody nga maka-deal sa ila, maka-share sa ila sing mayong balita, Ginoo. Ngayon, ko, amay, sa imo, Lord, ang ininga church, continue to bless every members and sa mga ministries nga ginsangon mo sa amon, kabay pa nga ikaw gid ang mahimaya kag mapasidunggan sa amon tanan nga ginaobra. Ginabalik namon ang tanan nga pagpasalamat sa imo in Jesus name. Amen. Amen. All right, so salamat gid sa tion sa pagpangamuyo. This time yaman ta aton mga tagipusoon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo, dalon siya alagad at at time sa kay Pastor Ritchie. All right, so maayong gabi sa tanan, and pasalamat kita nga maka padayon kita, no, and salamat gid sa tong time nga naka utter na makita sa atong nga dependence through sa atong nga mga prayer list, and salamat gid sa pagpray upod sa amon, and rest assured that whatever things nga ginpray naton sa Ginoo, it will be heard, no, kay mabatian gid kita and nagapamati gid ang Ginoo. So magpadayon kita sa gihapon sa aton nga pagtuon sa Book of Jonah and sa kabuhi man ni Jonah as well. And we will be learning, no, ang action bala nga ginobra ni Jonah and the same time ang action man sang Ginoo toward sa iya nga disobedience. So ara na kita subong sa Jonah chapter 2. But gamay lang gid nga review, no, I don't know kung na-remember pa ninyo. In Jonah chapter 1 verse 1 to 3, gin-discuss naton dito ang mga indicators that at times we are tempted bala to drift away sa Ginoo nga magpalayo kita sa Ginoo, but along sa ina nga mga instances nga nagapalayo kita sa Ginoo, may mga signs, may mga indicators nga nagaremind sa aton that we are living away sa Ginoo. And then the same chapter, no, verse 4 and the rest ng ina nga mga verses gin-discuss naman dira naton niya nga ang Ginoo, he wants us back, and because God wants us back, he will do whatever it takes just to claim us. And part ina sang gusto sang Ginoo to claim us ang ginatawag naton nga confinement, and amuna ang gin-discuss naton last time sa Jonah chapter 2.
Diba? So, gin-discuss natin last time ang confinement. When we say confinement, amunin siya ang mga restriction, bala, nga ginabutang sang Ginoo or ginaalaw sang Ginoo sa aton in order nga ma-destroyed ang aton nga disobedience heart. So, kabalo kita sa kay Jonah, he purposely disobey ang Ginoo. So, God allow him to be swallowed or ginaalaw sang Ginoo nga tunlon siya sang atong isda nga to. So, he was being confined. Meaning to say, ato siya digto na priso, siya digto sa sulod sa tiyansang sang isda. And out of that confinement, kamayara si Jonah, though kabalo kita ang ina nga process, it is painful. Kaya imagine, ara ka sa sulod sang isda for 3 days, ginadigest ka dira. So, it is painful. Somehow, this hindi kaayo comfort sa iya. But then, along sang ini nga mga confinement nga ginalaw sang Ginoo sa iya, is that he realized nga ang ini nga pain, ini nga discomfort, ini nga mga restriction nga ginalaw sang Ginoo is part of God's protective care sa iya. And not only God's protective care, but also restoration sang Ginoo. And then, it is also God's way for him to submit sa will sang Ginoo. And so, sa sining gabi, padayunon nato natin nga pagtuon, and we will be talking about sa communion ni Jonah. And we'll be reading once again ang Jonah chapter 2. The whole chapter, basahon na natin kay gamay lang man siya. Alright? So, hambal diri sang pulong sang Ginoo. Then Jonah prayed unto the Lord his God out of the fish belly and said, I cry by reason of mine affliction unto the Lord, and he heard me. Out of the belly of hell I cried, and thou heardest my voice, for thou cast me into the deep, and in the midst of the seas, and the floods compassed me about. All thy billows and thy waves passed over me. Then I said, I am cast out of thy sight, yet I will look again toward thy holy temple. The water compassed me about, even to the soul. The depth closed me around about, the weeds were wrapped about my head. I went down to the bottoms of the mountains. The earth with her bars was about me forever. Yet hast thou brought up my life from corruption, O Lord my God. Verse 7, when my soul fainted with me, I remembered the Lord, and my prayer came into thee in thy holy temple. They that observe lying vanities forsake their own mercy, but I will sacrifice unto thee with the voice of thanksgiving. I will pay that I have vowed. Salvation is of the Lord. And the Lord spake unto the fish, and it vomited out Jonah unto the dry land. So magapray kita, anay. Lord, salamat gid sa sininga gabi nga makapadayon kami sa pagtuon sa imong pulong. And we just pray, Ginoo, nga ikaw lang gid ang mag-enlighten sa amon. And even Lord, ikaw, Ginoo, ang mag-guide naman sa amon sa gihapon. And buligi kami, Ginoo, nga makita exactly ang gusto mo nga makita namon out sa kabuhi ni Jonah. And gabay pa, Ginoo, ang ininga realization, ang ininga testimony sa experience ni Jonah, Ginoo, would help us realize, Ginoo, of what it is, Ginoo, to live a life outside sa imong will, Ginoo. And sa gihapon, Ginoo, if we are sa inang situation ni Jonah, buligi man kami makita ang nakita niya, Ginoo, especially Ginoo sa imong kaluoy sa amon. So we pray nga ikaw mag-bless sa ininga pagtuon sa sining gabi. In amon nga prayer in the mighty name of Jesus. Amen. Alright, so sa ini nga chapter 2, makita naton that Jonah is still being confined. It means ara man siya gyapon sa sulod dito sang isda. Alright, so, he is still confined in the belly of the fish. But along sang ini nga confinement nga may ara si Jonah is his communion with God. That's why makita na dira bala naton sa verse 1, sang ginbasa naton kaina. Hambal dira, then Jonah prayed unto the Lord his God out of the fish belly. Now, dili natin makita nung sang si Jonah, gina-confine siya dito, nag-pray siya sa isa ka-prayer. And ang ini nga prayer nga gin-utter ni Jonah is a prayer of thanksgiving. Now, maka-ask bala kita sang question, si Jonah, ara siya dito sa sulod sang tiyan sang isda. And then, nag-pray siya. And yet, ang ini nga prayer is all about thanksgiving. Diba doon maka-question, how come nga magpasalamat siya? But again, as we discuss last time sa confinement or sa pag-discuss natin sa ining mga restriction, at times, it is God's way of expressing His love and His care and His protection sa life ni Jonah. So at that point of time, na-realize ni Jonah ang ining actions ng Ginoo. That's why in verse 1, he thanked God, nagpasalamat siya sa Ginoo. He was simply thankful sa Ginoo kay wala siya nalunod.
So kabalo naman kita kay ginahambal naton last time nga kung wala siya gintulon sang isda, possibly nga pwede siya kaunon sang mga shark dira or pwede siya malunod. But so we don't know kung ano ang matabo kay Jonah during that time. So ang ini nga action sang ini nga isda nga pagtulon kay Jonah is part of God's protective care sa iya. And na-realize ina ni Jonah, that's why he offer a prayer of thanksgiving. Diba? So amuni ang pag-express ni Jonah. And while nag-offer siya sang ini nga prayer, bala, makita naton nga si Jonah, he is very familiar sa mga passages nga makita naton sa Psalms. And actually may mga reference ini ang mga verses nga ginbasa naton kay ina. Alright? So, while offering sang ini nga prayer, Jonah often quoted from the book of Psalms. Although wala niya ginhambal ang specific chapter and specific nga verse, but diri naton makita nung si Jonah, he acknowledge bala ang ini nga mga verses, and then he allow the word of God to permit, meaning to dominate ang iyang thoughts, di ba? So amo ni siya ang blessing bala kisa kung ang pulong sa Ginoo bala wala mo lang ginapamatian, but rather ginakip mo sa imong heart, because if you are sa ini nga mga sitwasyon sa imong kabuhi bala, just like kay Jonah, you could just simply go sa ini nga mga promises sa pulong sa Ginoo, and then you would claim it or mag-cling ka digto. So amo ni siya ang natabo sa kay Jonah. So he allow ang pulong sa Ginoo to dominate, to permit his thought. And manotice bala naton, hambal niya dira sa verse 3 or verse 2 rather. Tama, verse 3, hambal dira ni Jonah, "For thou hast cast me into the depth, the midst of the sea, and the floods compass me about. All thy billows and thy waves pass me over." So ini nga testimony ni Jonah diri, ginapakita niya sa atin kung ano exactly ang situation and as to why he is thankful nga ginswalo siya sang isda. So ang equivalent sini sa Psalms is makita naton sa Psalms 42 verse 7. "And hambalin dira, I hear the turmoil of the raging seas, as your waves and surging tides sweep over me." Meaning to say, makita mo da nga daw grabe ang pag, ano bala, hampas-hampas ang balod sa iya, do almost malunod na gid siya. That's why sang ginswalo siya sang isda, do mahambal kita, hindi nami, kay gintulon siya sang isda, yet he was thankful because he understood nga ato, part ato sang protective care sang Ginoo sa iya. And then in verse 4, ang baldira ni Jonah, "I have been banished," di ba? "Then I said, I am cast out of thy sight." Hambal sa Psalms 31, verse 22. So, dito natin makita no, kung paano balaging picture out ni Jonah ang iyong sitwasyon. Hambal dira, "In panic, I cried out, I am cut off from the Lord, but you heard my cry for mercy. You answered my call for help." Minit say, isang ara siya, nga daw, feel niya daw hopeless na siya kaayo. Though, at times, tempted kita mag-think nga doon ginapabayan kita sa Ginoo, pero diri natin makita that hambal niya, "When I cried for help," di ba, ara ka nga nag-answer sa ina nga help. And that's why ginpadala mo ang ininga isda. And then in verse 5, hambal niya dira, "I am engulfed by the neck," di ba? Sa Psalm 69 verse 1, hambal niya dira, "Save me, O God, for the flood waters are up to my neck." So makita natin kung ano ka-desperate ang sitwasyon ni Jonah during that time. Diba? So, kabalo kita, may mga Bible scholars nga naghambal nga si Jonah, hindi siya nakabalo maglangoy. So, I don't know kung ano ni siya ka-true. But imagine mo na lang balang yung mga sitwasyon nga nagasakay ikaw sa tugo, and then pag-abot sa tunga, ginhaboy ikaw. So, biskan ano ka pa kasagad maglangoy, and then kung baskog man ang current, baskog man ang balod, I do believe nga magpanik kid ikaw, diba? Kay biskan ano ka pa kasagad. I mean, ang thought bala nga kung ano ang ara dira sa dalom, diba? So, amuni ang natabo diri kay Jonah. That's why hambal niya dira Psalms 69 verse 1, hambal niya, "Save me, O God, for the flood waters are up to my neck." Diba? So, ginahatagan niya kita sa picture nga ang tubig daw ara na sa liog niya. So, he was about to drown. And then, in verse 7, hambal ni Jonah dira, "My life was fading away." Meaning to say, I am totally hopeless and I'm about to lose my life. That's why hambal dira sa Psalms 147, verse 3, hambal dira, "He heals the brokenhearted and bandages their wounds." Diri ni Jonah na realize bala, and diri niya naitindihan nga sa time nga daw hopeless na siya kaayo, and hambal na gani, "My life is fading away," then ara gali gyapon ang Ginoo nga ready nga mag-move in, ready nga magbulig sa imo. That's why hambal dira, "He heals the brokenhearted and he bandages their wounds." Meaning to say, God is ready to help us man sa gihapon. And then in verse 7 man sa gihapon, hambal ni dira,
to your holy temple, di ba? Meaning to say, ginahambal dira ni Jonah in relation sa iyang reference sa Psalms 18 verse 6. Habang dira, but in my distress, I cried out to the Lord. Yes, I prayed to my God for help, and He heard me from His sanctuary. My cry to Him reached His ears. So grabe no, nga testimony, bala dira ni Jonah, do humble niya, I was hopeless, and yet ang akon nga pagpangayo, isang bulig, still it reaches ang Ginoo. So, dili natin makita that God would never abandon His child. Regardless how disobedient you are, as long nga ikaw, kag ako, magpanawag kita sa Ginoo, ara, gyapon niya ang Ginoo na gapamati. Diba? So, ang Ginoo, yabi, ang iyang love sa aton, ang iyang care sa aton, at times wala niya nag-base sa aton nga performance or sa aton nga faithfulness. He will be forever faithful sa imo kag sa akon. Diba? At times, kita lang man niya ang gapalayo sa Ginoo. In other words, ang ini nga sitwasyon ni Jonah, siya niya ang nag-create, hindi niya ang Ginoo. So ang Ginoo yan nag-response lang siya kung si Jonah man magpangayo isang bulig karang ma-realize niya bala. So amo ni ang natabo diri. So amo na ang na-realize ni Jonah. Right? And then in verse 8, hambal niya dira, verse 8, they that observe lying vanities forsake their own mercy. Diba? Sa ibang nga translation, ginahambal dira ni Jonah nga I hate those person who worship kanang mga worthless idol. And then in Psalms 31 verse 6, sambalin dira, I hate those who worship worthless idol and I trust in the Lord. Diba? So amuna ang ginahambal dira ni Jonas. It means trusting sa ining mga idols, it means empty or nothing, wala ni siya sa may maibulig sa imo. That's why in verse 9, hambal dira ni Jonah, instead of trusting sa ining mga idols, but I will sacrifice unto thee with the voice of thanksgiving. I will pay that I have vowed. Salvation is of the Lord. In other words, ginahambal diri ni Jonah sa iyang reference sa Psalms 3 verse 8. Ginahambal niya, victory comes from you, O Lord, and may you bless your people. So amo nino ang makita natun nga si Jonah, he is well versed. In other words, though disobedient sa ining time, pero ang mga pulong sa Ginoo nga nabatian niya before, ang nabasa niya before, he really keep it sa iyang heart. Amo na nung ang ginahambal ni James sa aton bala with regard sa pulong sa Ginoo, don't just be a hearer but rather a doer. Keep it in your heart kaysa ini nga mga sitwasyon may ara ka bala huguton. So amo na siya no, ang pulong sa Ginoo is very critical. It's very vital, especially as a time nga si Jonah is naka-realize siya bala sang hindi nami nga ginubra niya sa atubangan sa Ginoo. So why was the word of God so critical sa spiritual recovery ni Jonah? So number one reason, because God speak through His word in our heart. So tandaan nato nung ang Ginoo nagapakipaghambal siya sa aton, pinaagi sa iya nga pulong. And this would remind us ang value bala sang pulong sang Ginoo if we would keep it in our hearts. Diba? Amo na ganing hambal bilan nila, that God's word will not return to Him void. Diba? So, amuna no, very vital kaayo nga kung magbasa ka, magpamati ka sa pulong sa Ginoo, hindi lang pamatian mo lang siya, but rather you should keep it in your heart. Diba? And, ang pulong sa Ginoo, nagapakipaghambal siya diri sa aton nga tagipuson. Remember, gin-discuss natin last time, nga ang pulong sa Ginoo, ang Greek word is theonostos, meaning to say, God breath. Nostos, it means sa nostril bala. So it means gikan siya sa Ginoo or naghalin siya sa Ginoo. So ang pulong sa Ginoo nga ginabasa naton subong, iya ni siya mismo or nagarepresent ni siya mismo. It is God Himself. So the more naton nga ginabasa ini nga pulong sa Ginoo, the more that ang Ginoo nagapakipaghambal sa aton sa pulong sa Ginoo. So wala iya gamiton ang Ginoo para makipaghambal sa aton. In the Old Testament, ginagamit sa Ginoo ang mga dreams. But nowadays, we have a complete revelation about sa Ginoo, and that is the Bible. So kung may ara man gamiton ang Ginoo para makipaghambal sa imo, kag sa akon, it must be ang iyang pulong. So amo na ano ang natabo kay Jonah? He is well-versed sa ining mga scripture. That's why sa ining time, sa ining crisis, sa iya, gingamit niya ini so that he will remind himself sa ining mga action or para mas maitindihan niya ang mga action sa ini sang Ginoo sa iya during that time. So amo na siya no ang ginahambal diri. And yes, by keeping ang pulong sang Ginoo sa aton nga heart in times bala sang crisis, in times of our hopelessness,
in times of our distress, makita naton that God is speaking to us through sa iyang pulong. And God is offering us hope in those times of distress, in those times of hopelessness, or in times of our confusion. God is speaking to us through His Word in offering us guidance. In other words, ang Ginoo, He is always using His Word to speak to us. Diba? So, through sa iyang pulong, gusto sang Ginoo nga ma-realize naton ang iyang care. Gusto sang Ginoo nga ma-realize naton ang iyang love. And gusto sang Ginoo nga ma-realize naton ang iyang plan sa aton nga kabuhi. That's why ginahambal naton nga ang Bible is amo ni siya ang manual naton in order for us nga maka-function kita sa gihapon. So, God wants us to know His care. God wants us to know His love. God wants us to know His plan through His Word. But the question is that, do we care enough to listen? And do we care enough to keep His Word in our heart? So, tandaan mo lang na hindi enough nga mamati ka lang sa pulong sa Ginoo, manamian ka abis ang ginhambal dira, or since nga namian ka, gamiton mo na ang pulong sa Ginoo, i-post mo sa Facebook because you like the line, di ba? Or it speaks sa isa ka person. But if you would not keep it in your heart, still it is useless man sa gihapon. So, just like Jonah, gingamit sang Ginoo ang iyang pulong para makipaghambal kay Jonah. That's why he realized nga ang ining action sang Ginoo is God's protective care sa iya. It is God's way of restoring him. It is God's way of being sa iya nga mag-submit siya sa will sang Ginoo. So, amo na siya no ang pulong sa Ginoo ginagamit niya nga makipaghambal siya sa aton in our heart. Pangadua, God guides our thoughts by His Word. Diba? So, ginaguide niya ang aton nga thoughts by His Word. Diba? Last time, gin-discuss naton nga ang pulong sang Ginoo, it's like a lamp, di ba? That it lighten our path and eventually it lighten our life, di ba? And it also serve as a mirror nga makita bala naton ang aton nga reflection. And through it, ginaguide kita sang Ginoo. So what is the Word of God? So ang pulong sang Ginoo, it is a physical representation of a thought of God. Meaning to say, amo niya ang mind sang Ginoo. So if you want to know kung ano ang gusto sang Ginoo sa kabuhi mo, then ari diri ang thought sang Ginoo. This is the thought of God, ang iyang pulong. So God's Word is a physical representation of His thought on a level and in a language that we could comprehend. So kanami no nga ang pulong kuno sang Ginoo, it's like a physical representation sang iyang thought. Nga maitindihan bala natin kung ano ang iyang gusto, di ba? Kabalo naman kita ang ambas ng pulong sa Ginoo that His thought is higher than our thoughts. But ang Bible, daw ginpa-simple bala sa Ginoo, daw ginpa-plain bala sa Ginoo sa aton, ang iyang thoughts, para nga makarelate kita or maitindihan natin exactly kung ano ang gusto niya nga maitindihan natin. So God's Word is a physical representation of His thought on a level in a language that we could comprehend. So amo ni ang natabo diri kay Jonah no. Jonah's thoughts were incongruent, meaning to say in line siya sa thought man sang Ginoo. So ang pulong sang Ginoo gingamit ininiya para i-guide si Jonah para maitindihan niya and ma-acknowledge niya ang plan sang Ginoo during sa inang time. And he understood that he is being disobedient sa Ginoo and he understood that he is away sa Ginoo. That's why isang ara siya dito, it's a communion sa iya. It's a recognition, di ba? That's why he prayed sa Ginoo, Lord, salamat sa gihapon. Though I am disobedient sa imo, and yet you are so merciful sa akon, as to why nga wala mo ko ginalaw nga malunod, as to why nga wala mo ko ginalaw nga kaunon kung ano-ano man dira, yet still ang imo nga protection is ara gihapon sa akon. That's why it's very important nga may tindihan naton ang pulong sang Ginoo. That we should keep the Word of God in our heart so that we will be guided by the thoughts of it. Di ba? So, amuna, no? The more natun nga basahon ang pulong sang Ginoo, the more natun nga mas maitindihan ang gusto sang Ginoo sa aton. The more natun mas mabalaan kung ano ang ginadesire sang Ginoo sa kabuhi natun. Di ba? So, amuna ang pulong sang Ginoo. So, not only nga ang pulong sang Ginoo is ginagamit sang Ginoo para i-guide ang aton nga thoughts, but God's Word has a cleansing effect on us. So, diri nato makita, no, nga through sa itong mga verses nga ginkip ni Jonah sa iyang heart, it softened ang iyang heart somehow. Di ba, kay kabalo naman kita ang end sa life ni Jonah.
But then discuss man siya nato sa mga next naton nga mga reflection. But then diri naton makita bala nga ini nga pulong sang Ginoo, it has a cleansing effect. It's like a filter. It's like a purifier sa ina nga time sa life ni Jonah. But do kabalo kita hambalaton gani kay na indi nami ang iyang sitwasyon, but gingamit ini sang Ginoo para isoften ang heart ni Jonah during the time. So God's word will always guide us back to Him if we would allow it. Diba? So ang pulong kuno sang Ginoo, it's like a compass nga magahatag bala sa aton sang direction. And it would always lead us sa Ginoo kung i-allow ini siya naton. Diba? So amo na nga gabay pa bala nga lantawon naton ang pulong sang Ginoo as a way nga maghatag sa aton sang direction. So si Jonah during the time he is trying to be away sa presence sang Ginoo, and yet ang pulong sang Ginoo nag-remind sa iya, naghatag sa iya sang direction that he need to return sa Ginoo, that he needs to abide, that he needs to submit sa will sang Ginoo. Because whether he like it or not, wala man siya giapon mahimo, di ba? Ginhambal naton that ang ining a fish nga nag-swallow siya, it served as a transport, personal transport sa iya. And ang ining a fish ginsuka siya dito exactly near sa Nineveh, di ba? So, we should look at God's word just like isa ka, sa isa ka person nga nadula siya bala or na lost siya sa isa ka forest or sa isa ka place, di ba? Para lang mabalaan mo ang imong direction so that you will know kung sa diin ikaw magbalik, di ba? So, amuna siya ang pwede nga maubra sa pulong sang Ginoo sa aton. It would serve as a direction or it would serve as a cleansing. Kaya times ang kalibutan bala, they would offer us a lot of direction. I don't know kung nakalanto kamusang Pilgrim's Progress. It's a very good movie, di ba? So, di na natin makita that there are a lot of path na gino-offer ang ining kalibutan. But the Word of God would always show us the exact path na gina-desire sang Ginoo sa imo kag sa akon. So, si Jonah, he was being rebellious sa Ginoo, but the Word of God cleansed him, purify him, and it softened his heart. And he allow it, and then nag-submit siya sa Ginoo. No wonder, humble niya dira sa ginbasa natin kaina, humble niya, but I will sacrifice, verse 10, but I will sacrifice unto thee with the voice of thanksgiving, and what? I will pay my vow unto the Lord. Meaning to say, ubrahon ko na kung ano man ang gin-promise ko sa Ginoo. So it softened ang iyang heart, and it caused him to obey, or it caused him to return sa Ginoo. And ang muna nga makita natin diri sa life ni Jonah in his communion with God, nakita natin diri or makita natin diri nga mas naging clear ang voice sang Ginoo sa iya. And ang ininga pulong sang Ginoo, it caused him to reconsider ang iya nga path nga gintake, ang iya nga pag-disobey sa Ginoo. So in our communion with God, we can hear His voice through His word if we would consider it as His word for us. So mabatian lang naton ang pulong sang Ginoo sa iya nga pulong kung i-consider kuno naton ang ini nga pulong sang Ginoo nga amuni ang iya nga word para sa imo and para sa akon. We would claim it personally, di ba? Amo na ba lang i-ubraho naton, i-allow naton, because kung hindi man naton i-allow, then it will not has an effect sa imo kag sa akon. So in our communion with God, we can hear His voice through His word if we would consider it as His word for us. Alright? And then, since nga ang pulong sang Ginoo is clear enough nga nabatian naton, then ma-realize naton it is also plain enough nga mag-guide sa aton in the right path. Diba? So nabatian naton ang pulong sang Ginoo, natuloy nga nabatian naton, naging plain siya enough sa aton nga maitindihan naton, nga nag-guide ini siya sa aton sa path nga gusto niya. And when we are sa ining mga situation, bala just like sa ining natabo siya, confusion, doubt, di ba? He thought nga doon ginabandon siya sa Ginoo, sa ining mga crisis, sa ining mga hopelessness, then ang pulong sang Ginoo is able enough to purify ang mga hindi namin nga thoughts nga may ara kita. Just like, pagipabayaan ako sang Ginoo, hate na ako sang Ginoo, hindi na ako palangga sang Ginoo, di ba? Or living a life away sa Ginoo is better, or pwede ko makapalagyo sa Ginoo, those are the thoughts nga ginapurify sa pulong sang Ginoo. Baso ka nami, gali ang effect sa pulong sang Ginoo if we would allow it sa aton nga life. It would purify us sang tanan-tanan nga mga wicked ideas and all the impurities nga gina-offer sang inisang kalibutan. Pero may ara dira sang ginatawag naton nga if we would allow His word in our life. But as far
as Jonas testimony is concerned, dili naton makita that in his communion sa Ginoo, he allow ang pulong sa Ginoo. That's why it lead him back sa Ginoo. So it will also happen sa imo kag sa akon. Maybe you are living away sa Ginoo, or maybe if you are kasi sa kasitwasyon nga daw feeling mo daw ka hopeless nga daw wala may ginaobra ang Ginoo, daw ka indifferent sa iya, or maybe ara ka sa isa ka problema nga daw kabugat nga daw feeling mo hindi kaya ang Ginoo nga magbulig sa imo, then kung i-allow mo kuno ang pulong sa Ginoo, then his word would offer us help and ma-realize naton nga ang Ginoo may ara gyud siya purpose, just like what happened sa life ni Jonah. So why not no nga i-allow naton ang pulong sa Ginoo nga makipaghambal sa aton, not only nga makipaghambal sa aton but also to guide us, and not only nga mag-guide sa aton but i-allow man naton ang pulong sa Ginoo para nga i-cleanse kita or i-purify kita, ba? So in the same way we will do exactly ang ginobra ni Jonah. He pay his vow sa Ginoo and he thank God for everything that happened to him, and he realized and nakita niya kung ano ka-caring ang Ginoo, ano ka-protective ang Ginoo, ano ka-loving ang Ginoo sa iyang kabuhi, because he allowed the word of God to restore him. He allowed the word of God to show him the right path. So I hope and I pray nga may na-realize na kita sa gyapon sa ininga life ni Jonah. And then, karon sa aga, sa aton nga Bible reflection, we will be talking about sa confession naman ni Jonah. Right? So I hope nga na-bless na kita sa gyapon sa pulong sa Ginoo. Mag-pray kita. Gracious and Heavenly Father, salamat gid sa imong pulong nga padayon nga nag-remind sa amon, especially Ginoo sa ining testimony and realization ni Jonah. And gabay pa Ginoo nga kami man Ginoo sa ining mga hopelessness or sa ining mga sitwasyon Ginoo, just like sa kay Jonah Ginoo, ma-realize namon Ginoo nga ang imong pulong Ginoo is very vital man sa ining mga sitwasyon, so that we will have something Ginoo nga mag-guide sa amon Ginoo, or mag something nga mag-purify sa amon. So ikaw Ginoo mag-bless ni sa amon nga heart Ginoo, even sa pagpadayon namon sa pag tuon si mga pulong in the next chapter Ginoo. And pagpadayon pag ginamon, ikaw man mag-bless sa mga viewer. Namon nga prayer in the mighty name of Jesus. Amen. All right. So madamo gid nga salamat sa tanan nga nagupod sa aton, and hoping and praying to see you again next time. All right. God bless us all.